Yari naman ang pabalo namon nga pang pag-good vibes sini nga weekend. Nakahibalo kamo bala nga in less than an hour nga drive halin sa Bacolod, may pwede makatuan nga busay nga ang tubig halin sa tuburan. May busay man kag daw ara ka lang sa forest ang vibes kun ara ka diri. May malapad nga campsite para sa mga gusto mag-overnight kag i-enjoy ang nature trip. Ini ang katuan tabuas sa tripping ni Rumi. Nakahibalo man kamo bala nga ang pensartaan ay basura na. Pareho sang panit sa mga prutas kag mga bilin-bilin sang utan nga ginkihad ang pwede pa mapuslan. Pwede nyo ini magamit sa paghimo sang fertilizer. Nabuhinan mo na ang imo nga basura, may abono ka pa para sa garden mo. Ini naman ang aton diskubrihon sa Sunday sa Are You Agreeable?